Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malanto sa Kikat Channel 11 sa Kabangkalan City, Simamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 5 pagid ka mga eskwelahan sa Bacolod City ginahanda para sa limited face-to-face classes. Sa Cadiz City, isa ka tuig nga bata patay matapos maigo sa layaw nga bala. Sa Bacolod, bangkay sang isa ka lalaki nasapuan kay nasangaga sa Bredco Port. Herd immunity ginalauman nga malapot na sa Bacolod sa buwas nga adlaw. Kaag sa Good Vibes, isa ka purok sa Banwas ang Hinigaran, instant nga atraksyon kon Paskwa. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, kapistahan sang Immaculate Conception ang isa ka special non-working day. Sa idalom sang Proclamation number 1107 ni Presidente Rodrigo Duterte nga isa ka special non-working day ang Disyembre 8. Ang kapistahan sang Immaculate Conception inibase sa memorandum nga gin-release ang Malacañang kag may petsa pa nga Nobyembre 25. Sa idalom sang Department of Labor and Employment Labor Advisory number 19, pwede ma-apply sa sini nga adlaw ang no work, no pay nga principle. Para naman sa may trabaho sa sini nga adlaw, dapat hatagan sang dugang nga 30% sa iya basic wage sa una nga 8 ka oras. Para naman sa mga ginpatrabaho sa sini nga adlaw pero natabuan nga iya kuntani nga rest day, dapat siya nga bayaran sang dugang nga 50% sang iya nga basic wage. Sa number 9, ginaprubahan sa Konseho sa Bacolod ang 911 Ordinance kag ginalauman makapabaskog sang disaster kag emergency response sang syudad. Pinagi sa 911 Ordinance ginapaabot ni Councilor Israel Salanga nga ang pagtukod sa Medical Emergency Response Center agud mas mapabaskog pa ang programa angon sa disaster kag emergency response lakip na sa bahin sa peace and order. Suno sa kay Dr. Maria Laarni Pornan, pamuno sa Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office, tinutuyo man sa natukod nga ordinansa nga mapabaskog ang coordination sa tunga sa mga emergency response unit, mga kabaranggayan kag iban pa nga ahensya sa paghatag atensyon sa mga emergency call pinaagi sa gintalana nga 911 hotline. Dugang panipurnan nga iniman ang mga-professionalize sang DRRMO Emergency Medical Services sa bahin sang Medical Calamity, Disaster kag Peace and Order. Kadungan sa natukod nga ordinansa ang pag-issue man sang NDRRMC kag Office of the Civil Defense sang Manual for Accreditation, Mobilization and Protection para sa katapos ang Community Disaster Volunteers sa Bacolod DRRMO. Sa number 8, announcement bahin sa batunon nga bonus sa mga empleyado sang Kapitolyo Probinsyal ang ginalauman sa madason nga semana. Suno kay Renelo Lastiere, ang presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees, may apat sila ka mga ginsight sa ilang pagduso para sa bonus sa mga empleyado. Una ang sa Collective Negotiation Agreement Incentive kung sa diin sa idalom sa Department of Budget and Management Circular, 25,000 pesos ang maximum nga mahatag. Ikaduha ang Productivity Enhancement Incentive, ikatlo ang IBES o kunang incentive benefits for exemplary service kagang SRI o kunang Service Recognition Incentive. Ginalauman nila nga sa madason nga semana mahimo sa birthday sang gobernador, December 13, ang announcement. Suno kay Lastiere, ginsiling sang budget officer sang probinsya nga may nagakaigo nga pondo ang Negros Occidental. Yar na sa gobernador ang pagpatud kung pilang batunon sa mga empleyado suno kay Lastiere. Sang 2020, 40,000 pesos ang nabaton sa mga empleyado. It's up to the governor to approve any of the amount within the maximum as allowed under DBM circular. May sources kita sila, may savings kita enough. According to our budget officer, the governor has the sufficient funds for the bonuses.
Sa number 7, demand sa manok ang nagsaka na, pero suno sa provincial veterinarian, may nagakaigo nga supply sa probinsya. Suno kay Dr. Renante Dicena, ang saka sa demand tuga hindi lamang sa mga selebrasyon angot sa holidays, kundi mismo ang paghalog sa restriction karon nga ang probinsya sa ayara na sa alert level 2 humbalin pa sang bulan sa Nobyembre. Ang panugod sang election season isa man sa ginalantaw nga nagaluso para sa pagsaka sa demand. 163 pesos and 98 centavos ang average nga kilo sa dressed chicken sa December 6 ka monitoring sa Negros Occidental. 155 pesos naman ang kada kilo sa Bacolod. Sunod sa kay Dicena, sa mga urban nga lugar ginalantaw nga magapabilin ini sa amo nga presyo, pero sa mga malagyo mahimo nga magbahal pa ang kada kilo sang manok. May nagakaigo nga supply sunod sa provincial vet, ang kulang nga mahataga sang local integrators ang mapunan sang national integrators sunod sa kay Dicena. Karon nga pandemic, 2.5 million ang makonsumo nga manok sa Negros Occidental sa peak season. Antes ng pandemic, nagadangat ini sa 3 million heads. Wala man sa problema sa supply sa baboy. 222 pesos ang average price ng baboy sa Negros Occidental, kag 235 naman ang sa Bacolod. Masupply sa integrators ang broiler. And ang backyard in terms of free-range chicken, masupply man sa aton mga raisers. Nakita ko it will steadily increase ang demand. So that's why ang mga integrators hapos naman sa ila mag-adjust in terms of production. 28 days lang subong ang ang production cycle nila. Sa number 6, duha ka miyembro sang Quadra Robbery Group ang nadakpan sa buy-bust operation nga ginpatigayon kahapon sa Barangay 2 sa Bacolod. Ang mga gindakop amo Sunday Anthony Quadra kag Raymond Espinosa. 81,600 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha sa ila. Suno kay Captain John Christopher Masangkay, duha ka semana na nila nga ginamonitor ang mga suspect nga gintudlo man sang ila mga nadakop nila sadto sa buy-bust operations. Ang duha ang aktibo nga miyembro sang Quadra Group suno kay Masangkay. Kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok sa ila. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga manginbida. Magpabakuna na. Sa number 5, isa na naman ka lalaki na sa puwan nga patay kay nasag aga sa Bredco Port sa Bacolod City. Isa na naman ka lalaki na sa puwan nga patay kay nasag aga sa dalan Palangka sa Bredco Port sa Bacolod. Suno sa kay Captain Paul Vincent Pendon, isa ka residente ang una nga nakakita alas 7 sang aga sa naghahapa nga lalaki sa kilid sang dalan. Sa pag-usisa sang pulis, ang lalaki ang may igo sang buno sa iyang likod kag patay na. Ang biktima ging kilala nga si Dennis Aranas. Dugang pa ni Pendon, taga Pulupandan ang biktima kag ini ang ginpahalin sang iyang live-in partner sa nagligad pa ka semana bangod nga nag-inaway sila. Ginhibalo pa sang PNP kung may kaangtanan ini sa pagpatay kay Aranas kag ang iban pa nga mga posible nga anggulo sa pagpatay sa biktima. Mahimo nga sa iban nga lugar ginpatay si Aranas suno sa pulis kag ginbilin lang sa amo nga lugar. Sa number 4, isa ka tuig nga bata patay tapos maiguan sang layaw nga bala sa ulo. Wala makaluwas ang isa ka tuig nga bata nga babayi matapos ini maiguan sang layaw nga bala sang Domingo sa sulod lang mismo sang ilabalay sa Barangay Kaduhaan sa Cadiz City. Sunod sa PNP, nagpalupok sang iya nga armas ang bantay bukid nga si Nomar Berto sang ini mag-igo sa dingding sang balay sang biktima kag naiguan sa ulo ang bata nga nagahampang lang sa sulod balay. Detained na karon ang suspect kag kaso nga reckless imprudence resulting in homicide ang ipasaka batok sa iya.
Sa number 3, yara na sa 69.76% ang fully vaccinated sa Bacolod City. Ginalauman nga sa buwas nga adlaw, malabot na ang herd immunity. Bangod sa masupog nga vaccination program kadungan sang National Vaccination Days, batigayon na nga malabot sa Bacolod ang 70% herd immunity sa buwas nga adlaw. Sadig sa records ng Emergency Operations Center, yara na sa 69.76% o kung masobra na sa 284,000 ang fully vaccinated sa 410,000 nga target nga mabakunahan sa COVID-19 vaccines. Sunod sa kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical Data and Analysis sang EOC, ginakalipay nila ang nangindako nga bulig ang suporta sa pumuluyo sa vaccination program. Pero ilatingwaan nga malabot ang 100% herd immunity agud mas mapangapinan ang publiko karon nga nagahalog na ang health restrictions sa idalom sang Alert Level 2. Sa number 2, probinsya nagahulat sang abiso sang Department of Health Central Office kung ano ang matabo sa masobra 14,000 ka mga AstraZeneca vaccines nga nag-expire. Sunod kay Dr. Clodelia Pabilio, ang in-charge sa vaccine distribution sa probinsya, nagapabilin sa storage facility ang 14,620 ka dose sang AstraZeneca vaccines nga may November 30 nga expiry kag separado ini sa iban nga supply sang vaccines. Mahimo nga ini ang gamiton pa depende sa mangin assessment kung bala sarang ma-extend ang shelf life sang amo nga mga bakuna. Sunod kay Pabilio, may yara nga tagpila ka semana pa ang extension para sa mga nag-expire nga vaccine. Ginasulit niya nga wala sang pagpabaya sa bahin sang probinsya. Kung wala man ini naubos gamit, ini natungod nga sang amo nga tion hindi na pagbatunon sa mga local government units, labi na nga may preference man ang mga ginadapatan sang bakuna. Sunod kay Pabilio, sa supply sang bakuna sang probinsya Subong, una pangagwa ang mga may manubo nga shelf life o kung lapit na lang ang expiry date. There's a possibility that it could still be used. Ako lang ginahulat na ako kay depende sa EUA nga ipagbuas ang FDA mo ng Emergency Use Authority. Kay may ara pa kami na sa ibang vaccines nga kung bisan if ang sa date ang sa label is nakaputang expiration date in nga date, nag-add on sila kung basta makkeep mo lang siya sa proper storage facility, pwede siya na-extend nila siya for 3 months. Kaag sa numero 1 sa mga balita, Subong nga adlaw. May 5 pagid ka mga eskwelahan sa Bacolod City nga ginahanda na para sa limited face-to-face classes. May idea nga ginamonitor nga ginapatuman sa pamunuan sa Department of Education ang health protocol sa pagbalik sa limited face-to-face classes sa Alangilan National High School sa Barangay Alangilan sa Bacolod City. Nagalaw mang DepEd upod man nakatapos ang Emergency Operations Center sa kadalagaan sa pilot limited face-to-face classes sa among eskwelahan, agud madugangan pa ang pagbalik sa face-to-face classes sa pila ka mga eskwelahan sa Bacolod City. Nalakip sa 5 ka mga eskwelahan nga ginahanda para sa posible pagbalik sa limited face-to-face classes ang Don Alberto Arceo Elementary School kag Rafael Alunan Elementary School sa Barangay Alangilan. Ang Father Gracian Murray Integrated School, Asuncion Lizares Elementary School kag Vista Alegre Granada Relocation Elementary School sa Barangay Granada. Sunod sa kay Councilor Renesito Novero, samtang wala pa man sang plano ang DepEd para sa full implementation ng face-to-face classes karon nga school year. Magapabilin man anay ang iban nga mga school facilities sa Bacolod nga ginahimo bilang mga temporaryo nga quarantine kag isolation center karon nga pandemic. Until they are needed. Wala man lang ginakinanglan para imo on yung classroom. And then, kung kinanglan naman imo on facilities for quarantine or isolation, magamit magyapon natin. Sa Good Vibes, isa ka purok sa banwasang hinigaran ng instant nga atraksyon sa kada tion sang Paskwa. Sa sini nga video nga kuha ni Stephen Garilao sang Choylando Photography nga vlog, makita nga agaw atensyon ang mga Christmas lights sa higad sandalan sa Purok 5 sa Barangay Narawis.
Sa paglabay sa highway nagaida sa higad sang dalan ang nagkalain-lain nga kolor sang mga Christmas lights. Pati ang kada balay sa sininga purok napuno man sang Christmas lights. Ang ini nga purok ang masami nga ginalagawan sa mga residente hindi lamang sa Ginigaran kundi pati na sang kaiping nga mga banwa kag syudad bangod sa makalilingaw nga mga Christmas decors kag lights. May mga ginikanan nga nagadala sang ilang nga mga kabataan diri para mag-enjoy. Suno kay Garilaw, kada tuig kinaanda na sa mga residente diri nga magtakod sa mga Christmas lights, gani instant ini nga atraksyon sa banwa sa kada tion sang Pasko. Bago ko nga ng kada LGU, may isang lights on ceremony, ini purok naman yan. Purok effort. Oo. Actually, may mga purok ya nga do ka cooperative gidya kag do feeling nila ya amo ng contribution nila ya Yes. kada Oo. tion sang Pasko. Kag pwede gid siya mahimuan sa kanya kung group effort, pwede gid siya possible gid para at least bisan may pandemic, ma-feel yapon sa kabataan yung season ng Christmas. Makalilingaw ming no pero ay hani ilang nga balayran sa Sa kuryente. hindi kita po ang sa Christmas lights. At least dapat lang murong maghalong para mga hindi magkuha ng mga wirings para layo sa sunog. Advance siguro nga Merry Christmas. Kaaga mo yan mga balita sa Negros, subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.